Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa Negros ang amon igadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Kika Channel 11. Kag babatian naman kami sa radio station nga FM Bacolod 91.1. Kag yari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong nga daw. Stepfather ni Pearl Joy Galve nag-ako sa paghimulo sa iya pero gindinay nga may kahilabtanan siya sa iya kamatayon. Pagtipon-tipon sang panganod posible mangin isa ka LPA kag masulod sa PAR. Interagency Coordination Meeting bilang preparasyon sa Mascara Festival ginsuguran. Dengue cases sa Negros Occidental yara na sa masobra 2,800. Kag sa Good Vibes, mang-anlisugba kita sa tripping ni Ruming. Kag ginakabig nga fearless nga football players ang Bacolod, kilalahon sa bida sang liga. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, pagtipon-tipon sa mga panganod posible mangin isa ka LPA kag masulod sa PAR. Ang hangin habagat o ng southwest monsoon ang padayon nga nagaapekto sa Western Luzon kag Visayas gani may lapta-lapta nga pagbubo sang ulan kag pagpanaguob nga maeksperiensyahan. Padayon nga ginamonitor sa pag-asa pagtipon-tipon sa panganod sa West Philippine Sea kag eastern section sang Mindanao. Sunod sa pag-asa, yara pa sa gwa sang Philippine Area of Responsibility ang cloud cluster nga may posibilidad nga mangin isa ka low pressure area kag posible man nga magsulod sa PAR sa sulod sang 24 oras. Ginapaabot nga sa una nga mga inadlaw sang Setyembre, magadala ini sang pag-ulan sa madamo nga lugar sang tungsod. Sa number 9, syudad na lamang sa Escalante nagapabilin sa red zone bahin sa ASF zoning. Suno kay Doktora Placida Limana, ang provincial veterinarian, ginatinguhaan nila nga makakomply ang Escalante City sa requirements agud to matigayon upgrade sa pink zone ang Escalante. May recurrence man sa ASF sa Batangas, dalaman sa natabo nga pagbaha. Suno kay Limana, wala sang kasubo nga kaso kon outbreak sa probinsya. Ang kada hog raiser kag backyard farm hugot nga nagapatuman sang biosecurity measures. Kung mayaraman sang pagtuaw sang kaso ginatuwag ini nga incursion suno kay Limana. Pero hindi naman maglapta bukod mismo sa natungdan man lamang nga farm ini makaapekto. Padayo ng hugot nga pagbantay kontra ASF suno kay Limana hindi lamang sa bahin sang ila talatapan kundi mismo sa tagsa ka mga hog raiser. Samtang nagahulat naman ang Office of the Provincial Veterinarian sang abiso bahin sa bakuna kontra ASF. Sa number 8, Committee on Markets ang magakonsulta sa mga ambulant vendors bahin sa pagrenta sa nga vacant lot sa kilid sa nga Bacolod Economic Highway sa Barangay Kabug sa Bacolod City. Nagsugot na ang tag-iya sang duta sa kilid sa Bacolod Economic Highway nga i-lease ang iya propiedad para magamit sa mga ambulant vendors. Sa pagsinapol sa Committee on Markets ng Konseho sa Bacolod, nagsugot sadto ang tiglawas sa mga ambulant vendors sa plano sang syudad agud bisan paano makapadayon sila sa pagnegosyo sa kilid sang highway. Ini samtang wala pa ma-turnover sang DPWH ang proyekto sa syudad. Ginsilay ni Councilor Celia Flor nga liwat sila nga magakonsulta sa mga vendors agud matigayon ang negosasyon sa tunga sa Bacolod LGU kag tag-iya sang duta. Nangin atraksyon na sa mga bumalakal ang mga baligyaan sa kilid sang highway. Pero hindi malipod nga apektado ang lakat sang trapiko bangod may pila ka mga baligyaan nga nagalapaw na sa karsada rason nga nagahatag kabudlayan sa mga motorista. Sa number 7, sa Kabangkalan City, ginaplano ang pagpatukod sang PNP Negros Island Headquarters. Mayara na sang coordination meeting ang Police Regional Office 6 sa mga opisyales sang Central Philippine State University kag Kabangkalan LGU para sa donasyon sang duta nga patindugan sang Regional Office para sa Negros Island Region. Si PRO 6 Director Police Brigadier General Jack Wangki ang nagbisita sa CPSU campus sa Barangay Kamingawan sa di nagsapol siya upod kay School President Dr. Aladino Buraca.
kag iban pa nga mga opisyales sang eskwelahan. Yaraman si Mayor Benji Miranda sa mga pagsinapol. Ang Kabangkalan City ang boundaries ng Negros Occidental kag Oriental. Masunod nga LGU diri among mabinay Negros Oriental na. Ginaplano man sadto ang pagpatukod sa mga regional offices sa Kabangkalan sang una ginaprobahan ang NIR. Sa number 6, satellite registration sa sulod sa BJMP male dormitory sa Barangay Handumanan, Kagasingkang Airport ang ginpatigayon sa COMELEC Bacolod. Samtang buwas na ang last day para sa Register Anywhere program. May 211 ka mga persons deprived of liberty ang naserbisyuhan paagi sa satellite registration sa COMELEC Bacolod sa BJMP male dormitory sa Barangay Singkang Airport. 117 naman ka mga PDL nga voter applicants ang nagaparehistro sa BJMP Handumanan. Nagapahanumdum si Bacolod COMELEC Election Officer Attorney Revo Sorbito sa pila pa ka mga voter applicants nga hindi taga Bacolod nga buwas na ang last day para sa Register Anywhere program. As of August 29, may 205 na ang nakaparehistro paagi sa RAP. Magapadayon ang satellite voters registration sa COMELEC sa SM City Mall sa Setyembre 2 tubtub 13, sa USLS Coliseum sa Setyembre 14, kag sa Robinson's Place Bacolod sa Setyembre 16 tubtub 30. Hindi as expected ang aton nga mga RAP registrants, no? Siguro next time around this would be availed of better sa aton nga mga registrants, no? So until tomorrow na lang, and for those in Bacolod City who reside in different towns and cities there is a Negros, you can avail of our program until tomorrow, no, sa aton nga COMELEC office kag dira sa may desk kita dira sa SM City Bacolod sa 3rd floor. Sa number 5, Interagency Coordination Meeting ang ginpatigayon kabahin sa pagpanghanda para sa Mascara Festival 2024 sa Bacolod. May 4 ka mga festival sites na ginahanda ang Bacolod LGU upod sa Bacolod Yuhum Foundation para sa Mascara Festival 2024 nga magabukas sa Oktubre 11. Kabahin din Bacolod City Government Center, Bacolod Public Plaza, Lacson Street kag Mega World D Upper East. Ang deployments ng security personnel kag logistical support gikan sa Bacolod City Police Office, Bureau of Fire Protection, BITAW, DRMO kag Benro nalakip sa natagan na tensyon para masiguro ang mataway kag masadya nga tuigan nga okasyon sang syudad. Nalakip sa nadugang nga mga events ang Mascara Olympics kag Maskanamit Competition. Balantayan sa October 27 ang ginadugukan nga Mascara Festival Street Dancing kag Arena Dance Competition. Sa number 4, One Bill Policy ang padayunon sa Negros Power pero handa naman sila magbaton sa partial payment. Magapaday ng One Bill Policy sa idalom sang pagdumala sa Negros Power nga sa tuanay ginsuguran nga ginpatuman sa Central Negros Electric Cooperative. Pero ginsiling ni Negros Electric and Power Corporation President kag Chief Executive Officer Ruel Castro nga sila magahatag sang konsiderasyon ilabi na sa mga konsumidor nga may kabudlayan sa pagsettle sang ila balayran wala sang ginapaabot nga rate increase. Ang Negros Power ang nagsugod na karon baton sang payment paagi sa ila mga payment centers. Gindugang pa ni Castro nga sa idalom sang Negros Power magapadayon pati ang pagbaton sang bayad sa mga partner payment centers sa idalom sadto sang Sineco. Pero may natalana sila nga pagahimuon nga adjustment agud to mas mabuligan ang mga electric consumers. Yeah, for now, it is a one bill policy. No? But again, ano naman tayo, we're very flexible. No? Kung talagang kita natin na hirap naman yung customer, no, na, ano to, we will always give reprieve. Siguro partial payment, partial na. Ano to. So, Sa number 3, Department of Justice nagsiling nga gindinay ang apela ni Congressman Teves angot sa extradition. Pero abogado sa nganay kongresista nagsiling nga hindi ini matuod.
Ginbasura sa Court of Appeals ng Timor-Leste ang motion for reconsideration ni Anay Negros Oriental Congressman Arnulfo Teves Jr. para baliskaron ang desisyon ng pagtugot sa extradition o kung ang pagpapauli sa iya sa Pilipinas para atubangon ang iyang mga kaso. Sunod sa Department of Justice, inang ginhatag nga impormasyon sa ila sang Prosecutor General sang Timor-Leste. Wala naman sa may ginhatag pa ang DOJ sang dugang nga detalye angot sa desisyon sang korte. Sang kahapon, nagpagwa man sang statement ang abogado ni Teves nga si Attorney Ferdinand Topacio nga wala ini isang kamatuoran. Hunyo, singin pasugtan sang korte sang Timor-Leste ang request ng gobyerno sang Pilipinas para mapapauli balik sa pungsod si Teves nga ginaresto sa Dili sa bulan sang Marso bangod sang Interpol Red Notice. Sa number 2, kaso sang dengue sa probinsya nagdangat na sa 2,800. Kung ipaangit sa kasubong hation sa nagligad nga tuig, mataas ang 183% ang kadamuon sang kaso subong ngayara sa 2,822 recorded cases. Pero patag ni Dr. Gurley Pinongan, ang Provincial Health Officer, nga sa ilang nga updating sa mga municipal kay city health officers, hindi nga kasubong kadamo sang dengue cases sa mga ospital karon. Bisan gani ang mga dengue lanes hindi na puno. Ang dugang nga dengue ward sa Cadiz District Hospital hindi man tuman kadamo sang pasyente. Iyagin sili nga ang pagsaka sa kaso sa ilang nga August 24 nga report dalaman sang late nga pagsulod sang datos. Ang banwa sang hinubaan ang may pinakadmadamo nga na-record nga kaso, 314. Nagasunod naman ang syudad ng Sipalay nga may 222 cases kag Bago City nga may 207 cases. Nagapabilin sa anumang dengue-related deaths pero wala nagakumpiyansa ang PHO. Paday ng ilang kampanya kontra dengue. Saka ang cases. Pero nag-meeting ko together with the mga MHO sa aton nga municipal and city health officers yesterday with the chief of hospital. Kung ang cases sila sa ilang area, nagsige pa saka. So, with hinubaan at number 1, nakambal kong ilang MHO nga tama-tamat panaog ang ilang cases. So, amo na so ginabantayan namon kaya actually may mga reports nga late ba na abot, no? Ay, so, okay. kung ina siya pa para sa ilang week, so late ba nag-abot sa mundi sa PHO. So, gina-monitor pa man namon. Pero, ang sa hospital naman, actually, wala na yan, hindi na amo na kadamo as compared sa previous na mga weeks na daw-damo, ang sa aton nga triage, especially sa nagbukang ipayatang dengue fast lane. Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros, subong adlaw. Nagpadulong na kaina sa NBI Bacolod ang stepfather sa 15 anyos nga babae nga nasapuan sa katubuhan sa La Carlota City ni matapos man niya ginsabpina. Pero hindi siya naging cooperative sa investigasyon apang iya ginako ang pagmolestya sa dalagita. Sunog kay NBI Bacolod Chief Manuel Faire, hindi paluyag ni Rene Jan Nasis alias Negro nga mag-cooperate sa NBI. Pero iya ginako ang pagmolestya sa iyang stepdaughter nga si Pearl Joy Galve. May pila ka mga kondisyon na sige present ang NBI sa iya. Kag isa na diri ang mga state witness. May mga pamangkot ang NBI kag impormasyon nga luyag ikumpirma sa iya kag wala niya ini ginasabat suno kay Faire. Nga nagapati naman nga siyang may ginatago. Suno kay Faire, pagkatapos ang among pagsinapol, palakton naman lang siya sa NBI. Sa karon wala pa sang kaso nga ma-file sa iya angot sa pagpatay kay Pearl Joy. Pero sila ang maga-file sang kaso angot sa pagmolestya. Nagalaw ang NBI nga sa giyapon may maga-cooperate sa kaso kag tigay nila nga ma-file ini. Ang NBI na ang magapamuno sa filing sang kaso. Samtang may 30 gramos sang suspected shabu nga na-recover gikan sa anay puloy-an ang Nasis kag Iloy ni Pearl Joy nga si Jennifer. Hulaton pang resulta kung bala shabu gid man kag usisaon kung paano ini napahamtang didto. Asset sang CIDG si Nasis kag naghinyo ini sang bulig sa CIDG para maklaruhan ang iyang ngalan. Ginsiling sadto ni Nasis nga wala siya sang kailabtanan sa kamatay ni Pearl Joy. Sa interview sang media kahapon kay Faire, ginsiling sining ang Iloy ni Pearl Joy nga si Jennifer hungod nga wala nagahatag sang pila ka mga impormasyon bungod mayara sang death threats gikan sa live-in partner nga si Nasis.
na missing si Pearl Joy sa tung July 29 kag nasapwa na lang mga patay sa La Carlota City sang Agosto 14. Relative dun sa pagpunta ni subject nating si Negro, hindi pa siya nakikipag-cooperate sa amin. So yun lang yung although nandito pa siya, we're still trying to convince, pero as of now, he is not willing to cooperate. Sir, what idea are we trying to get from him, sir? Ano yung mga gusto nating malaman sa kanya? Well, may mga nilatag kami sa kanya, conditions and everything na available na pwede niyang up for grab para lang malutas na natin itong problema na to. Unfortunately, talagang ayaw niyang makipag-cooperate. Isa na yan din, Chef, yung pagiging state rootness. Yes, isa yan. Sir, when you say ayaw niya makipag-cooperate, ano pong ibig yung sabihin na ayaw niya, na hindi niya sinasagot yung mga tanong niyo? Yes, meron kaming tinatanong sa kanya, may mga questions kaming pangsukol sa kanya. Ayaw niyang i-confirm. Although, nagtataka siya kung bakit alam namin. So, nasusurprise siya. Pero alam namin nagsisinungaling siya kasi because of his behavior. Pero meron na, Chef, na inconsistency sa kanyang mga sinasabi? Yes, meron. Part of your question, sir, yung mga revelations ni Jennifer, like, siya yung Yes. threat? Yeah. Yung mga statement ni Mother is a confirmation dun sa sinabi niya kanina sa amin. Kagyari naman ang pampagood vibes nga pabalo namon sa inyo siniga weekend. Nagapangita kamo sang kaladtuan sa weekend? Gusto mo magkaon samtang naga-enjoy sang show? Mayara sang natultulan si Ruming nga may anli sugba kag mayara pa sang entertainment. Ina sa tripping ni Ruming sa buwas sa las 9 sang aga. Kag sa edad nga 13 anyos, may mga football clubs na abroad nga interesado sa iya. Kag sa lamaharon niya nga edad, makapila na siya ka beses nga naging MVP sa mga paliga sa probinsya. Aton kilalahon ang fearless booter sa Bacolod nga kabahin sa mga balantayan niyang player sa football pitch sa bida sang liga sa Sunday. Barb, sa mga mahilig sa Anli, swak gini sa ila. Basta kinaon niya ni Dam kinagatugok, no? I'm sure kita nga duwa. Basta lapit lang pwede. Get. Kag sa Sunday, ato naman kilalahon ining young booter sa Bacolod nga sa 13 anyos pa lang nga damo na interesado siya, Barbs, ng mga football clubs abroad. So much sa potential, Pinas, no? Yes, Barbs. Kagamuyad to mga balita sa Negros Subungat daw. Kay man sa panahon karon importanteng maihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag insakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagat sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Kag ako naman si Nico Delfin. Happy weekend!